Sa number 8, BTTMD nagapanuya na sa publiko nga likawan ang parte sang Araneta Street sa may barangay Singcang-Airport sa Bacolod. Kung rush hour, nagaguot ang mga salakyan sa ginakaayo nga dalan sa Araneta Street sakop sa barangay Singcang-Airport sa Bacolod City. Ang ini nga proyekto ang iya mismo sa Department of Public Works and Highways nga ginsugdan sang Domingo. Agud mapahagan-hagan ang pagginuot sa mga motorista ginapangabay sa Bacolod City Transport and Traffic Management Department ukon BTTMD ang mga motorista nga mangitaan ay isang alternatibo nga ruta. Ginahaylo sang BTTMD ang publiko, ilabi na ang mga nagadala sang trucks pakadto sa Brgy nga maglabay na lang anay sa circumferential road samtang nagapabilin pa nga sirado ang porsyon sang dalan sa Araneta Street. Mahinay ang lakat sang trapiko sa Araneta Street kun aga kag hapon bangod rush hours. Natalana nga matapos na ang pag-obra sa dalan sa DPWH sa weekend.